Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka sinkhole ang report sa may sitio Bairan, Barangay General Luna sa Banwasang Tuboso, kainasang aga. Sunod sa kay Engineer Hospicio Carbajosa Jr., ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa Tuboso, alas 7 kainasang aga sang natutalupangdan sa mga pumuluyo ang pag-usmod sang duta nga sakop na sa nabukid nga bahin. Nakit-an nila nga nagalitikman sa duta. Sunod sa kay Carbajosa, sa report sang ilang personnel, 30 meters ang radius sang abo nga paglitik. Pabilog ang pag-usmod sang duta. Ang diameter sini mga 60 meters suno sa iya. Ang kadalumon sa ginusmod nag-average sa 1.5 meters. Dugang pa ni Carbajosa, wala sa may nagalabay sa area pero nag-abiso na sila sa barangay nga mag-andam sa abo nga lugar. Ang nag-usmod nga bahin kilid sang bukid kag malapit sa Hacienda Road. Mga 500 meters naman ang kalayuon sini sa National Highway. Mga 450 meters naman ang kalayuon sini gikan sa Calatrava-Tuboso fault line. Ginreport na nila ini sa Office of the Civil Defense NIR kag sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sunod kay Carbajosa, may mga limestone sa palibot sa among area gani mahimo nga isa ini ka sinkhole. October 2025 sa may nagluntad nga linog sa Tuboso suno sa kay Carbajosa. Nag-send out sa situational report, ma'am. Noted na to sa province of Negros Occidental kag sa Office of the Civil Defense in IR. Then I talked with the personnel from OCD in IR. Naghatag na co-coordinate sa ila para ma-report pa nila sa MGP. Di ba? Nagkapalibot siya sa isa ka area posible. Kaya hindi nga area, ma'am, ang barangay General Luna, characteristic duta na to diha is more on limestone.